11 ka mga pamilya sa Iloilo City nga nahalitan sang mabaskog nga hangin kag balod ang makabaton sang cash kag food assistance gikan sa City Social Welfare and Development Office. Nagkalago ba ang pila ka mga balay kag ginbaha ang pila ka mga lugar sa syudad sang Iloilo umpisa kagabi tubtob kainas sang aga. Ini ang dulot sang mabaskog nga hampas sang balod kag pagtuba sang mabaskog nga ulan dala sang habagat nga ginpabaskog pa sang Bagyo Fabian. Sa pinakauli nga listahan sang City Social Welfare and Development Office, alas 8 kagabi, 11 ka mga puluyan ang nahalitan. 6 diri ang totally damaged kag 5 ang partially damaged. May mga food packs na nga ginhanda ang City Social Welfare and Development Office para sa mga naguban sang balay. So may ara kita yung food packs kaya nga intended na sa ila in case kung sila na karon ang aton nga affected na families. So far, ang kahapon at sa kagabi mga 8 o'clock, ang reported nga total families nga affected is 11. May ara kita totally damaged nga houses nga 6. Kag may ara kita partially damaged nga 5 sa bilog na nga syudad. Samtang, nagapabili naman nga mataas ang level sang tubig sa pila ka mga lugar sa syudad. Kina-update namon sa Subong, sa duha ka district nga naka-update sa Subong, may ara kita nga mga flooded areas sa Molo, may ara ang Pulipard, Salvacion, Habog-Habog. So duha ka lang ang reported nga flooded siya, pero hindi man tamaan ka, nasa lang man sa Tiil, nasa Angkol. Dason ang city proper, ang Alapala 1 and 2, ang Isansuela, Bonifacio, San Sabaybay, sa Rima, Rizal. So medyo nagtaas ang tubig kay nagtabuay ang high tide kag ang ulan. Ginpayag man sini nga sa tion magpadayon ng malain nga panahon, may mga nakahanda na nga mga evacuation center para sa mga evacuees. Sa aton nga mga barangays, may mga designated na nga areas nga pwede ma-serve as evacuation center. So pwede din sila makakadto sa ilang mga barangay hall, may mga daycare centers kita, kag may gym. Ngara lang nga in kaso gud man nga may mga evacuees kita, dira sila pwede makapundo. Naibaluan man nga ang 11 ka mga pamilya nga nahalitan ang magabaton sang isa ka sako nga bugas, sardinas, beef loaf kag corn beef. Ang 6 ka mga pamilya nga nalakip sa totally damaged nga listahan ang makabaton sang 10,000 pesos, samtang 7,000 pesos naman sa mga partially damaged. Panugyan ni Helogo sa mga pumulyo sa syudad Subong nga malain ng tiyempo. So ang extra gid nga paghalong nagpamati kita sa ginahambal sang aton nga mga lideres sa barangay kag sa mga ahensya nga nagalibot nga hindi na paghulaton nga magdelikado na gid ang sitwasyon. So nakita naton nga hindi na gid maayo kag magsigisigi palihog lang daan magkadto na sa aton mga evacuation center nga malayo sa mga area nga madapot sang hangin kag sang mabaskog man nga dakya sang dagat, especially ang may mga kabataan kag ang mga aton nga mga senior citizens. Wala naman sang may nasamaran sa insidente kag nagapadayon ang pag-obserba sang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office kag CSWDO sa lakat sang panahon. Samtang, 1:30 subong nga hapon, may 42 ka mga pamilya gikan sa 3 ka barangay sa distrito sang Molo, ini among Barangay Kalumpang, San Juan kag Boulevard ang ginsaylo sa pinakamalapit nga evacuation center sa lugar. Mga social worker nagalibot sa mga barangay agud maglista sa mga senior citizen nga wala pa makapabakuna. May mga social worker nga nagalibot sa mga barangay sa syudad sang Iloilo agud magpanglista sa mga senior citizen nga wala pa mabakunahan batok COVID-19. Ini agud mas mapahapos kag mapalapit sa mga tigulang ang magparehistro para sa bakuna. So nang naton ipaabot ma'am sa aton nga mga Alulo, Kadlula, sa kabarangayan nga wala pa nakapabaksin. So may vaccine kita subong nga para gid sa ila. So kapangabay kita para sa ila protection, kung pwede pa lang na magpabaksin sila. Ginpayag man ni CSWDO Head Teresa Helogo nga umpisa subong tubtob sa Domingo, Hulyo 25 ang paglibot sa mga social worker sa mga barangay agud maglista sa mga senior citizen nga wala pa mabakunahan. Umpisa subong
magalibot ang amon nga mga workers sa kada barangayan sa bilog nga syudad sa paglista sang aton nga mga lulahad-lulo nga wala pa malista para makapabaksin. Although nga may ara naman nakabaksin na gid man, pero da may ara pa gid siya nga wala madabot, no? Sang aton nga information kag ayhan wala pa malista. So amo ning hinuon sang aton nga mga daycare workers nga malaog gid kag listahon ang wala gid siya nalista kag wala pa gid siya naka-vaccine kag wala pa na schedule, no? Ginapangabay man ni Helogo sa mga pumuluyo ilabi na sa mga senior citizen nga magkooperar kag magparehistro agod maproteksyonan ang kaugalingon batok sa COVID-19 virus. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Lokal nga panguluhan sang syudad ang nagapanghanda sa posibleng pagsulod sang Delta variant. Science expert nagpahayag nga ang COVID-19 vaccine ang epektibo sa tanan nga variants sang SARS-CoV-2. Ginahandaan na sang lokal nga panguluhan sang syudad ang Delta variant. Ini matapos ma-detect nga may Delta variant case na sang Mayo sini nga tuig sa kaingod nga probinsya nga mo ang Antique. Apang ano bala ang kinalain sang Delta variant sa iban pareho sang Alpha, Beta kag Gamma? Base sa pagtuon, ang Delta variant ang una nga na-detect sa India sang Disyembre tuig 2020. Subong, ini ang nagalapta na sa US, UK kag iban pa nga pungsod. Gimpahayag ni Dr. Victor Marco Emmanuel Ferriols sang Philippine Genome Center Visayas, mas madasig ang paglaton sini nga variant. What makes it more different also from the other variants that have been detected so far is that it is more transmissible. So, kumbaga, if we talk about, for example, the Alpha variant, which was first detected in the UK. So, the Alpha variant is around 50% more transmissible than the original SARS-CoV-2 strain. And then, when we compare the Delta variant to the Alpha variant, ang Delta variant naman, mga around 50% more transmissible pagit kesa sa Alpha variant. So, when we talk about the transmissibility, mas taas gid ya ang transmissibility, ang contagiousness of the Delta variant. That's why it is a major variant of concern nowadays. And that's why we see that it is becoming the more dominant variant, especially in new cases in other countries. Hopefully, hindi pa amo na ang sitwasyon sa Pilipinas and even sa atin diri sa Region 6 or sa Iloilo. But we will only know about that if we sustain our biosurveillance efforts to detect not only the Delta variant but also all the other variants of SARS-CoV-2 circulating in the Philippines. Para sa mga eksperto sa siyensya, normal ang mutation. Kung ma-infect ang isa ka tawo, sarang pagid makamutate sang bago nga variant ang virus. Ang solusyon, agud matap na ang malala nga epekto sang virus, amo ang vaccination. Gimpahayag ni Dr. Ferriols, tanan nga brands sang COVID-19 vaccine ang epektibo sa tanan nga variants sang SARS-CoV-2, lakip na diri ang Delta variant. Irrespective of kung ano nga variant ang galibot sa population naton, be it the Alpha, Beta, or even the Delta variant, all the vaccines that are available now, the vaccines available here in the Philippines, so for example, ang Sinovac, ang AstraZeneca, now we already have Pfizer, Janssen, and Moderna, although at small amounts, all of these vaccines in real-world studies have shown that they have been effective across the board against the different variants, if not in terms of transmissibility, more importantly in terms of preventing symptoms. So, ang mahambal ko lang sa tanan nga tao is that hindi ka mo mahadlok, do not doubt the effectivity of vaccines. Dugang pa sini ang pagpabakuna ang makahatag sang proteksyon sa kaugalingon, pamilya, abyan kag komunidad. Sa tiyon malabot ang herd immunity, makabalik sa normal ang kabuhi sang komunidad. Sa subong nga kapin 7% pa lang sang target population sang syudad nga 450,000 ang fully vaccinated, padayon ang apila sa mga eksperto nga maghugas sang kamot, magsuksok sang face mask kag mag-obserba sang physical distancing ang tanan bisan pa ang mga nabakunahan na. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Pambato sang Iloilo City para sa Miss World Philippines 2021, nakasulod sa Top 10 Best National Costume.
Agaw atensyon ang national costume ni Miss Ann Palmares, pambato sang Iloilo City sa Miss World Philippines 2021. Swak ang original La Paz Batchoy costume sini, ilabi na subong nga maulanon ang panahon. Kompleto sa panakot ang Batchoy costume, halin sa pansit, sabaw, chicharon kag puto. For many years now, there is a delicacy that captured the taste of the Filipinos. This is the original La Paz Batchoy. The simple broth taste depicts the Ilonggos as the friendliest people in the country. Warm and welcoming, gentle and soft-spoken, who would go out of their way to make perfect strangers feel at home. The beef and pork loin, pork offal, crushed pork cracklings, and chicken stocks are fusion of Ilonggo taste buds influenced by Spaniards, while the condiments were from the pre-Hispanic traders. The round noodles are Ilonggo's close family ties, firm and strong. Finally, to complete the ingredients, a touch of love. Since this delicious delicacy was originated from La Paz district in the city of love, my city, Iloilo City. A bowl of a delicious La Paz Batchoy is not only a merienda, but also the journey of Ilonggo influences from the past to the present, molding them into creative, practical, fun-loving, and God-fearing persons. Truly a treat of Ilonggo's traits, identity, and heritage. Ang kilala nga Ilonggo designer nga si Tata Blas Penuela ang nagdisenyo sang iya national costume. Naglawig sang 2 ka bulan ang nangin preparasyon ni Penuela sa paghuman sini. 2 months lang gid ang preparation namon, kag isa pa MECQ pa sa Iloilo. So medyo struggle gid ang pag-prepare sa iyang costume. So medyo hindi man hapos para sa akon. Kay unang manpower ko do hindi gid amo na kadamo. Ko nangita gid ko sa mga options na maka-represent, like for example ang noodles. So dapat nangita mo ko material nga do magiging itsura siya, magiging represent siya nga noodles. Tapos mga iban pa nga mga ingredients, so dapat once nga mapicturean ang or ma-capture sa picture ang iyang costume, mambal mo gid nga ma-identify mo gid nga ay oo, noodles siya, pansit siya, o ning kumbaga siya baboy, atay, kung anong may ara sa isa ka batchoy. Bangod pinasahi, matahom kag saboroso sa mata, nakasulod sa top 10 sang best national costume si Ann. Naisip ko nga batchoy ang gin-represent ko kay tungod siguro I think do damo naman abi nga so damo ko nga nahimo lang costume do mayara ko nga ba kung wala gid may na-represent kag ang isa na da syempre ang identity sang Iloilo or Iloilo City. Na-overwhelmed gid ako nga nakasulod siya sa top 10. Do thankful na ko actually. Thankful na gid nga na-recognize ang Iloilo City after all. Sa out of 40 plus na candidates, do dako na nga opportunity nga naka-top 10 si Ann. Si Blas ang nangin designer man sang national costume sa mga Ilongga beauty queens nga Sanday Rabia Mateo kag Karen Lori Mendoza. Sa Hulyo 25, pagahiwaton ang coronation sang Miss World Philippines 2021. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.